Sa number 2, Bulkan Kanlaon na nag-record sang 90 ka volcanic quakes. Ini base sa summary sa 24-hour observation nga ginrelease ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Mayara sang increased unrest ang bulkan. Ginsiling ni Maria Antonia Bornas, ang chief sang Volcano Monitoring kag Eruption Prediction Division sang PHIVOLCS sang kahapon, nga explosive eruption o kun mas madamo nga ash emission sa Bulkan Kanlaon ang mas imminent kasunod sa pagsaka sang volcanic quakes. Sunod sa iya ang chances ng kasubong nga mga activity ang nagasaka kag sara nga matabo sa anuman nga oras pero hindi man ini mapatod kun san-o. Sa amuman nga 24-hour observation report, 953 tons per day ang sulfur dioxide flux sang Kanlaon. 75 meters naman ang kataason sang plume gikan sa ginakabig nga wika emission kag nagapadulong sa southwest ini. Ang edifice sang bulkan na nagapabilin nga inflated. Padayon naman nga nagapanawagan si Governor Eugenio Jose Lacson sang pagpangamuyo nga malikawan na ang paglupok pa sang Bulkan Kanlaon.